Ginpaidalum naman sa full alert status ang tanan nga field offices ang Department of Social Welfare and Development bilang preparasyon sa Bagyo. Suno sa report sa pagsulod sang Bagyo sa Philippine Area of Responsibility, paabot nga magaigo ini sa Visayas kag Northern Mindanao region sa mga adlaw. Ginpahayag ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao nga naka-preposition na ang mga relief goods sa mga bodega sa ahensya sa bagus nga pungsod. Sa subong ang Luzon kag Visayas Disaster Resource Centers ang DSWD ang may kapasidad nga makadeliver sang 18,000 to 20,000 ka mga family food packs kada adlaw. Preparado man ang DSWD nga mag-deploy sang mobile command center, mobile kitchen, water trucks kag water treatment units kung kinahanglan. Sa subong may kabugusan nga 558,000 ka family food packs ang nagka-preposition na sa mga bodegas ng DSWD sa bagus nga pungsod bilang kabahin sa ilang disaster preparedness operation.